Ngayong gabi, mga kauturan kay Kristo, yari nga itong mga tensyones para sa pagsulog naton sa ikanapulot pito o kung ika-17 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Para sa kalagdanday, Cleo Marie, Romero, kag Cristina. Para sa kalagdanday Corazon, Rogelio, Rodrigo, Ana, kag Isidro, offered by Leia Sabidalas and family. Para sa kalag ni Rafi, offered by Halbona family. Thanksgiving is offered to Mrs. Mariafe Escarrera on her birthday last July 25, offered by Mrs. Teresa Escarrera. Thanksgiving is offered to Elijah Z. Bibet for fast recovery, offered by Lula Ninita and Lolo Mario Tahanlangit. Thanksgiving is offered to Mr. Don de Ledesma on his birthday on July 29, offered by Ledesma family. Thanksgiving is offered to Jessica Nakaya on her birthday tomorrow, offered by Nakaya family. Kag ang aton yung mga sponsors, Mr. Stephen John Escarrera, Miss Jean Likbanin and family, Miss Angeline Mabilog and family, Mr. and Mrs. Jet Likbanin and family, Mr. and Mrs. Efren Nakaya and family, Mr. and Mrs. Esperanza Ancayan and family, Mr. and Mrs. Elizabeth Flores and family, kag Mr. and Mrs. Mario Tahanlangit and family. Paagi sa pangamuyo nga gintudlo ni Jesus sa iya mga gintutunan nga kilala nga ang pangamuyo sang Ginoo ukon amay namon. Ginapakilala sa aton nga ang Dios maayo kag maluluyon nga amay nga nagatigana sang tanan nga kaayuhan para sa iya mga anak. Kung ang tawhanon nga amay bisan pa nga siya malaot makahibalo maghatag sing maayo nga butang sa iya mga anak, daw ano pagid kaalwan ang langit nun nga amay. Gani magpalapit kita sa Ginoo nga may dako nga pagsalig kag paghigugma. Ginasaulog man naton ang World Day for Grandparents and Elderly. Kabay pa nga bendisyonan sang Ginoo ang mga lolo, lola, kag mga tigulang sa tunga naton. Sa katapusan, ginasaulog naton ang Phil Mission Sunday sa pagkilala sa mga apostolado sa mga misyonero kag mga misyonera nga Pilipino. Ang aton celebrante amo si Reverend Father Titus Prudente. Panig magtindog ang tanan kaya magupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Panahon,
Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Dayamon nato ng Ginoong Dios nga naghatag sa aton sa kaayo kag kalipay ang iya kaluwasan yara sa inyo tanan. Kagiraman sa Sa imo. buwas nga adlaw, maski subong nga adlaw, tungod piyesta ni Santa Ana, no? Kag ni San Joaquin, ginatawag ini siya Grandparents' Day. Kag ginatawag niya si Santa Ana patroness sang mga nanay. Gani nga ilakip ninyo sa inyo pagpangamuyo. Tanan kamo nga mga nanay, luwas sa mga laon, kagin pamataan. Yang luwas sa mga laon, nga way pa kapamana. Subong, Grandparents' Day man. No? Kay si Joaquin kag si Ana, mga lulo kag lula sa aton Ginoo. Ito ang kwa niya. Kaya manambot sa iyo ron, kung nga sa buwas man, masaulog kita sa World Day for Grandparents and the Elderly. Buhi man sila, o kung patay na, o kung tagamatayon na, pangadian ninyo. Sa Sining Santos nga misa, nga kabay pa ang mahal nga Ginoo, magtalupangod din sa ila. Kag sa subong mga adlaw, ginatawag ini Phil Mission Sunday. Na ang Phil tungod sa mga Pilipino, nga mga missionaries na nagakadto sa iban nga mga lugar, pangadian naton. Kang iban sa ila, ginautdan sang liog. Ang iban sa ila, ginabuno. Ang iban sa ila, ginapatay. No? Luwas sa aton nga pagpangamuyo, ang aton nga kolekta, ginahatag naton ina sa Roma, kag ang Roma nagadistribute sina sa nagakalain-lain nga mga nasyon nga may misyon ang mga Pilipino, katulad ng isang Africa. No, sa Africa, damo ginahaton misyon nga Pilipino. In fact, diri sa aton sa Archdiocese of Baro, 3 na kabilog ang nagabulos-bulos dito sa pagtukod sa isa ka parokya. No? Sa kaparokya sa mga itom sa Nairobi, Kenya, sa Kenya. Kaya mo na galing kay kinahingabot sila subong dito sa Kenya. Yung tempo pangamuyo naton ang gini nga mga butang. Kaya importante ini para sa aton nga pagtuo kag pagtubo bilang mga Kristiyanos. Kay kita bilang simbahan ginatawag na missionary disciples of Christ. Kinalao nato karon ang aton mga sala, agon nga mangitakos kita sa pag-celebrar Sining Santos nga misa. Tanan, nagakonpisar ako sa Dios nga makagagaom sang tanan kay sa inyong mga utod. Kay nakasala ako nga tuod sa una-una, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Virgen Diapon sa tanan nga mga angeles, nga mga santos, sa inyong mga utod. Igapon ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga magagagaom sang tanan. Kag sa napatawad ng aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen.
Matapos kita tinuan sang Ginoo sa aton mga sala nga mga binyal, kaya ang mga mortal iya nga sala dapat ikumpisar. No? Kaya ang binyal ng sala niya ang igungkuha sang Ginoo sa pagkanta naton sang Ginoo maluoy ka. Handa na kita karon sa pagdayaw, sa pagsimba, sa pagpanginbulahan, kag sa paghimaya, kag pagpasalamat sa Dios sa mga grasya kag benisyon nga nabato naton sa bilog nga semana. Himaya sa Dios sa kaitaasan. Himaya Sa Dios sa kaitaasan, at sa duta paghigahi sa mga tao na maayos ang kabubuton. O Ginoong Diyos, Hari na langit mo, Diyos na Amay, makagagawin siyang tanan. Nagadayaw kami sa imo, nagapangit lan kami, nagasimba kami sa imo, nagaimaya kami, nagapasalamat itanan sa imo, Lord, sang dako mo na himaya. Tanan, himaya sa Diyos sa kaitaasan, sa duta paghigahi mga tao na maayos ang kabubuton. O Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Diyos na Amay, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nga nagawalan sa mga sala sa kalibutan, maluoy ka sa amon, kagpatunang amon pag-aampo. Ikaw nga nagalingkod sa dusan Diyos nga Amay, maluoy ka sa amon. Himaya sa Diyos sa kaitaasan, at sa duta paghigahi sa mga tao na may maayos ang kabubuton. Tungod kay ikaw lamang ang santo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing mataas, O Jesucristo. Bukod sa Espiritu Santo, sa himaya sa Diyos na Amay. Amen. Mga muyo kita nga aton gamiton sing maayo ang mga bugay sang Dios, ang mga talento, time, talent, kag treasure nga ginatag sang Dios sa aton. Walabing balaan nga Amay, ikaw ang nagaapin sa mga nagasalig sa imo. Kung wala ikaw, wala sing mabakod o kon balaan. Dugami ang imo Diyos nun nga kaluoy sa amon, agod nga sa iyong pagdumala kag pagtoy-toy, magamit namon ang umalagi nga mga butang sa pagdangat sang mga kaayuhan nga langit nun. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagaripod sa imo sa kaisahan sa Espiritu Santo Dios,
sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Amen. Pangamuyo man naton gali ang aton pinalangga nga seminarista dre, no, si JR, kay once a month lang sila kapala uli, di nagapauli siya subong, di pangamuyo naton nga kabay pa tumanon sang Ginoo ang kabubuton niya sa iya, kag pilion siya sang Ginoo. Pagbasa gikan sa libro sang Henesis. Nagsiling ang Ginoo kay Abraham, tamaagid ang mga panumbongon batok sa Sodoma kag sa Gomora, kag ang ila sala tamagid. Kinahanglan katuan ko kag tanawon ko kung ang mga panumbongon batok sa ila matuod o kung hindi. Dayon ang duha ka tawo naglakat pakadto sa Sodoma, pero ang Ginoo nagpabilin upod kay Abraham. Si Abraham nagpalapit sa Ginoo kag nagpamangkot. Pagalaglagon mo gid bala ang mga matarong upod sa mga malaot. Kun manyara nga kalim-an kamatarong nga mga tawo sa syudad, pagalaglagon mo bala ang bilog nga syudad? Indi mo bala pag ipaiway ang syudad agud maluwas ang kalim-an? Sa pagkamatuod, hindi mo pagpatyon ang mga matarong upod sa mga malaot. Hindi ina mahimo, hindi mo ina paghimuon. Kay kun amo ina ang matarong pagasilutan pareho sa mga malaot. Hindi ina mahimo. Ang hukom sang bugos nga kalibutan dapat magukom sing matarong. Ang Ginoo nagsabat, kung makakita ako sing kalim-an kamatarong sa mga tawo sa Sodoma, hindi ko paglaglagon ang bugos nga syudad tungod sa ila. Si Abraham naghambal liwat, kung mahimo o Ginoo patawara ako sang akon kaisog sa pagpadayon sa pagpakighambal sa imo. Tawo lamang ako kag wala ako sing kinamatarong sa paghambal sini. Abi may kapatan kag 5 lamang kamatarong nga mga tawo. Laglagon mo bala ang bugos nga syudad tungod kulang sing 5? Ang Ginoo nagsabat, hindi ko paglaglagon ang syudad kung may makita ako nga kapatan kag 5 kamatarong nga mga tawo. Si Abraham naghambal liwat, abi may kapatan lang. Nagsabat siya, hindi ko paglaglagon ang syudad kung mayara nga kapatan. Si Abraham nagsiling, hindi ka lang mangakig sa akon o Ginoo, kay hindi ko mapunggan ang paghambal liwat. Abi kung may katluan lang, nagsabat siya, hindi ko paglaglagon ini kung may makita ako nga katluan. Si Abraham nagsiling, Ginoo kung mahimo, patawara ako sa akon kaisog sa pagpadayon sa pagpakigambal sa imo. Abi kung may 2 kapulo lang, nagsabat siya, hindi ko paglaglagon ang syudad kung may makita ako nga 2 kapulo. Si Abraham nagsiling, abaw, Ginoo, hindi ka lang magkaakig kag maghambal ako sing kaisa lang. Abi kung may 10 lang, nagsiling siya, hindi ko paglaglagon ini kung may yara nga 10. Sa tapos ang Ginoo makapakighambal kay Abraham. Naglakat siya kag si Abraham nagpauli. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Sa bisan ano nga adlaw nga magpanawag ako sa imo o Ginoo, ginasabat mo ako. Sa bisan ano nga adlaw nga magpanawag ako sa imo o Ginoo, ginasabat mo ako. Nagapasalamat ako sa imo o Ginoo, sa bugos ko nga tagipusoon. Nagakanta ako sing pagdayaw sa imo sa atubangan sa mga Dios. Nagasimba ako sa atubangan sang imo balaan nga templo. Sa bisan ano nga adlaw nga magpanawag ako sa imo o Ginoo, ginasabat mo ako. Nagadayo ako sang imo ngalan tungod sang imo mapinadayunon nga gugma kag katutom. Kay nagpahayag ka nga ikaw ang imo mga sugo labaw sa tanan. Ginsabat mo ako sang nagpanawag ako sa imo.
ginpabakod mo ako sang imo kusog. Sa bisan ano nga adlaw nga magpanawag ako sa imo o Ginoo, ginasabat mo ako. Bisan pa nga ang Ginoo yara sa kahitaasan, pero nagakabalaka siya sa mga kubos, kag ang mga bubalon hindi makapanago sa iya. Bisan ginalibutan ako sa mga kagamo, ginabantayan mo ako nga hindi maano. Sa bisan ano nga adlaw nga magpanawag ako sa imo o Ginoo, ginasabat mo ako. Ginasumpong mo ang akon akig nga mga kaaway. Kaginaluwas mo ako paagi sa imo gahom. Tumanon mo ang tanan nga imo ginsaad sa akon o Ginoo. Ang imo gugma nagapadayon sa walay katapusan. Tapos sa ang hilikoton nga imo ginsugoran. Sa bisan ano nga adlaw nga magpanawag ako sa imo o Ginoo, ginasabat mo ako. Pagbasa gikan sa sulat ni Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga utod, kay sang ginbautistuhan kamo, ginlubong kamo upod kay Kristo. Kag sa pagbautiso sa inyo, ginbanhaw kamo upod kay Kristo, paagi sa inyo pagtuo sa wala nagauntat nga gahom sang Dios, nga amo ang nagbanhaw sa iya gikan sa kamatayon. Sang una, patay kamo sa espiritu tungod sang inyo mga sala kag tungod kay mga hintal kamo nga wala masakop sa kasuguan, pero ginbuhi kamo sang Dios upod kay Kristo. Ginpatawag kita sang Dios sang tanan naton nga mga sala. Ginpanas niya ang lista sang tanan naton nga mga utang, laki pang iya mga tulumanon nga hindi naton matuman. Kaginwala niya ini paagi sa paglansang niya sini sa krus. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihag magtindog ang tanan. Iya kamo ginahimo nga mga anak sang Dios, kag paagi sa gahom sang Espiritu, nagapanawag kita sa Dios o amay ko. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa Ang imo. pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo o Ginoo. Isasadto kation si Jesus nagapangamuyo sa isa kaduog. Sa pagkatapos niya, ang isa sang iya mga gintuton-an nagsiling sa iya, Ginoo, tudloy kami sa pagpangamuyo, subong nga si Juan, nagatudlo man sang iya mga gintuton-an. Si Jesus nagsiling sa ila, magpangamuyo kamo sing subong sini, amay, dayawon ang imong ngalan, kabay nga magkari ang imong ginarian. Hatagi kami sang kalanon nga amon kinahanglanon. Patawara kami sang amon mga sala, kay ginapatawad manamon ang tanan nga nakasala sa amon. Hindi kami pag-ipadaog sa mga pagsulay.
Kag si Jesus nagsiling sa iya mga gintuton-an, ami may isa sa inyo nga magkadto sa balay sang iya amigo sa tungang gabi, kag magsiling sa iya abyan, paulama ako sang 3 kabilog nga tinapay kay may amigo ako nga nagapanglakaton nga nag-abot sa balay, kag wala did ako sing ipakaon sa iya. Kag abi ang imo amigo magsabat sa sulod sang iya balay, hindi ako pagtublaga, nakapanirado na kami, nagahigda na ako kag ang akon kabataan, mabudlay na ang magbangon sa bagatag sa imo, sing bisan ano? Ano karon? Nagasiling ako sa inyo, bisan nga hindi siya magbangon sa bagatag sa imo sing tinapay tungod sang inyong pag-abyanay, pero tungod sang imong pagpamilit nga wala gid huya-huya, magabangon siya kag maghatag sa imo sang imo kinahanglanon. Gani nagasiling ako sa inyo, pangayo kamo, kag kamo magabaton. Pangita kamo, kag kamo makakita. Panuktok kamo, kag ang puwertahan pagabuksan sa inyo. Kayang tagsa-tagsa nga nagapangayo, magabaton. Kag ang nagapangita, makakita. Kag ang puwertahan, pagabuksan sa iya nga nagapanuktok. Kamu nga mga amay, may isa bala sa inyo nga maghatag sa iya bata sing manog, kung ang iya ginapangayo isda, hatagan mo bala siya sing iwi-iwi, kung ang iya ginapangayo itlog. Kung kamo nga mga malaot, makahibalo maghatag sing maayo nga butang sa inyong mga kabataan, dawano pagid ang inyo amay nga nangitnon. Magahatag siya sang Espiritu Santo sa mga nagapangayo sa iya. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo o Ginoong Hesu Kristo. Naglingkod anay kita tanan. May isa ba ka tatay nga magpangayo bata niya, tay. Gahim ako sudanay. Ti, mangayo sa sudan. Tagaan mo siya sang manog. Daan mo siya noodles. Ay hindi noodles. Kaya noodles, makaguba sang inyong rinyon. Nga, may MSG na siya. Nalakip. Dala na sila sang ano nga nini? Magic sarap. Na kag isa pagid ano ba kay gani ang may MSG, ang isa nga ginabutang ninyo luwar sa magic sarap? Ha? Ano? MSG, monosodium glutamate. Amoy na ang chemical nga ginabutang nila sa noodles, sa magic sarap, kag sa kani nga ano ganito. Sili ni brother, sili niya, dala na ang bitsin, monosodium glutamate ina, no, di makaguba na sang inyo, nga rinyon. Kita mo, damo sa mga kabataan nga damo, guba ang rinyon, no, tungod sang hala, pakaon na nga pakaon sang kwan yun to. Kaya way na ka mo na balaan nga sudan, no, di, luwas siya sa itlog, nga ina, ti tagaan mo bata mo sang iwi-iwi, scorpion nga na, iwi-iwi. Kung ang iya ginapangita, nga pangayo sa imo, itlog, tagaan mo duwak bilog itlog. Para nga magdako-dako ka magtambok. Bata mo, na iya, way kapag gasto sa ospital, kaya hindi siya ma-hospital. Pero kung isa, kung chicheryas ng pangayoon niya, hindi pagtagai. O kung magsiling siya, dugangi akon balon. Hindi pagdugangan balon.
kay may ginapadala ka na sa iya nga pagkaon niya nga maayo. So, diri sa San Rafael, kung magbisita abi ang mahal nga Ginoo kay ina sa nauna nga balasahon, nagbisita siya kay Abraham, tatlo sila, nga tatlo, kay Santisima Trinidad mo, Amay, Anak, Espiritu Santo, tiyang isa sa iya, nagambal sa inyo, makadto pa ko, kag tanawon ko dito, ang Sodom kag Gomora. Ano ang Sodoma kag Gomora? Makasasala ina, nga banwa, no? Nga ang ilang mga sala, para sa aton man, kisa nga daway kita kinalis, nga makasasala man, hala, inom, hala, bisyo, hala, babae, hala, kung ano pa na, dira. Karon si Abraham, nagimo sang prayer of bargaining. Prayer. Ginoo, daparas man San Rafael be, today, sunugon mo gid ang San Rafael, kung way kita si makita, abi nga 50 kabilog lang, ng mga tao, para sa kabataan ni, paano abi ina? Sining sang Ginoo, sining niya hindi ko pagsunugon, kung may 50, tapos nag-bargain si Abraham, kaya nung natabo sa Sodoma, kag Gomora, ginulanan, sang asupre, no? Sang kalayo, kang asupre, ang bilog gid nga banwa, subong kung magkadto ka sa Sodoma, kag Gomora, waay na ina, sang lugar, waay na sing mga balay, waay no sing kwan, tanan dito, asin na lang kag asupre, ang nabilid, kay ginsunog gid sang Ginoo, kay waay siya sing makita, maski pulo gid lang. Diri sa inyo, mayo gani rin sa inyo, sobra ka mo butan naton, isa kagatos, subong nagabi, no? Di kung magkadto diri ang Ginoo, kag ayo kita sa iya, di Ginoo, ti kung may 50 lang, tapos na naog sa 45, tapos na naog sa 40, tapos na naog sa 30, na naog sa 20, abi Ginoo, patawara ako sa mga sala ko, abi ko may 20 na lang, abi. Siling sang Ginoo, hindi ko pagsunugon. Hindi ko pagsunugon ang San Rafael. Di abi Ginoo, hindi ka mangakig sa akon. May pulo na lang, abi. Hindi ko pagsunugon, pulo lang kitlang. Ang bargaining power ni Abraham nadula kay waay gising na pulo nga nakita sa Sodoma kag Gomora yadtong Ginoo nga nagbisita sa iya. Ti muna dira karon manginigugma ko mga kauturan ang power of prayer. Una diri sa inyo nga hindi pagsunugon kita sang Ginoo. Kay tiway man kamo nagadamo. Saan pa kamo madamo? Kung magpalangasawa, magpalamana, ining mga kabataan nga ini. Dira ang inyo paglaom. Tibutang naton, pulo lang sila kabilog, nga kabataan. Mga sawa, mamana ang pulo nga ina, mamata sila tig tatlo lang. 30 na. No? After mga 20 years, hindi na maglaon. Hindi na maglaon ang iban sa 20 years. Mayari na gani ka mo nabihag. Tingala gani ako nga, parigid na ka, si Arvin. Arvin, di ka na. Kita mo. Mo na, amat-amat kamo muad. Ang Diyos nun, hindi mga irihis nga mga tao. Ha? Tandaan ninyo na, amo na nga sagudon ninyo, ang inyong kabataan nga ini. Ha? Kaya ang iban sa ila, nagaluya ng lawas sila.
katulad kay ina sang hambal sa ikaduha nga balasahon, nga kay iway nyo makita ang inyo nga ginaobra nga isa kasahi sang ministeryo. For example, labi mang choir nga ini, yung iban nga choir nagakadula na sila kay natakan na sila sang gabi, dire, Sabado, pagka Domingo, dito sila sa parokya, no? Mga serbisyo, doon mo ninyo. Na ang ginahimo ninyo, hindi ka mo matakan sina, yawa na iyang nagasablag sa inyo, nga matakan ka mo. Kita mo, ginapatigayunan tagani ka mo, nga maka, at least may ara, nga sulod ang inyo tiyan, nga mainit-init, antes ka mo magkanta. Kaya nga, ano makuha ninyo sa paghiwat sang ministeryo, sang Ministry of Choir, Ministry of Youth, Ministry of Music. No? Amoy na ang inyo nga ministeryo na iyan. Hindi lang kamo sumilimba, way gani gareklamo si Catherine nga kaysa 4, 5 kabilog ginakantahan nila, may patay, may kasal, may misa nga ginakantahan sila, tapos ang iban sa ila makadto pagid dito sa Plazuela, makadto pagid sila sa diri sa SM, makadto pagid sila diri sa festival, makanta pagid sila. Ti anong nakuha nila? Hindi pagkaon, hindi kwarta. Kundi nga samtang kamo, tandaan niyo ini mga choir, ha? Nagatipon kamo sang manggad ninyo sa ginarian sang langit. Ano ina siya? Ang ginahambal sang Ginoo. Ginahambal niya sa aton, ilabinagid sa kaiser, no, kapawaan. No? Okay? Mapudlay man na mo, nga maamo-amo na permi. Pero ang ginahatag sang Ginoo, hindi ninyo na hindi ninyo mabaluan, hindi ninyo makita. Kay hindi lang na pribileyo nga ginhatag niya, ara ang grasya, bendisyon, indulhensya. Amoy na ang mga manggad na paghatag sang Dios sa inyo, sang talento, no, sang time, talent, kag treasure ninyo, ara dira ang grasya, bendisyon, indulhensya nga ginahatag ya sa inyo. Mas madamo ang ginakantahan ninyo, mas maayo. No, kay sa pila ka adlaw, mabalos gina ang Ginoo sa inyo, himuon niya ang inyong mga kaanakan. Direct line ninyo. Amoy na ang misyon nga tawag. Direct line nila, kabataan nila. Butang nato mamata sila 5 kabilog. Ti tanan nga 5 kabilog na Kristiyano na, imbes nga irihis. Ha? Imbes nga ateista. Imbes nga nakakontra sa simbahan. No? Okay, how about Father ang mga iban nga na, di matigulang na sila. Why siya mga nagabator sa babaw sa kalibutan ni mo? Patay mo nagyapon sila. Tibala sila iyang makatubang sa Ginoo sa pilakadlaw. Why sila sing natipon nga manggad sa ginarian sang langit. Dito sa bangko nila sa ginarian sang langit. Ang ginaubra naton diri, amo ina ang gina-explicar ko gid sa inyo, nga sakripisyo sang santos nga misa, 2 ka tinaga. Sakra sakre, pio, pispit, fixi, fixum. Maski gani si Sarlet nga ina, bulag na daan ina, pero nagasunod gid sa kay Lulaya. No? Para sa ano? Para nga ang iya nga pag-antos, ang iya nga sakripisyo, nga kambihan sang Dios sa grasya, katipunon niya sa manggad niya, nga mangin manggad niya sa ginarian sang langit. Para sa pagkabulag niya. Isa ina ka pribileyo nga ginatag sang Dios sa iya. Hindi tanan-tanan kita bulag. No? Tama ka, dubligid gani ang iya. Iya nga pag-antos nga ginkambihan sang Dios. Muna nga ambal sang Ginoo. Magtipon kamo sang manggad, sang ginarian, sang langit. Ang sahi sang manggad nga hindi makawat, kag hindi mautot sang sapat-sapat. Ti ano na? Grasya, bendisyon, indulensya.
merito ninyo ang mga nagatagay sa lawas inyo nga balhas, luha, pag-antos, kalisdanan, no, balatian, katigulangon, no, grandparents day suwong, no, kag labi na gid ang ikapito, kaimulon ninyo, ihalad nyo sa inang tinapay kag bino diriho, nga ginahalad ninyo, butsayon pa, ginapalakip ninyo inadira, kag ginabindisyonan sang Dios, ginabalik niya ang lawas kag dugo niya sa inyo para nga mangin mabakod gyapon kamo, kag ginatipon niya ang ina nga balhas, luha, pag-antos, kalistanan, balatian, katigulangon, kaimulon ninyo dito sa bangko sa ginarian sa langit. Amoy na kung nga nagapangamuyo kita. May isa kang gintutunan nagpangamuyo, nagpangayo sang Ginoo, tudloy man sa pagpangamuyo ay anong gintudlo sang Ginoo? Short form, iyan ni San Lucas. Ang long form nga ginagamit naton sa pagsimba naton kag pagkalawat, nga ini antes kita magkalawat nga pangadi kita sang ginatawag amay namon, long form ina iya sa kay San Mateo. Amo nang ginagamit naton. Ti karon sa pagtudlo siya sang Ginoo, ari ay ang isa ka pandam lang sa inyo. Hindi ni siya bagay nga itudlo sa kabataan lang. No, kay kisa sa mga katikistabla ginatudloan nila ang mga kabataan sang amay namon. Di ba? Lakip sa magimaya ka Maria, lakip sa himaya sa amay. Ang prayer sang amay namon, prayer sa mga adult disciples na iya. Kay ang isa ka gintutunan ang nangayo, tudloy kami sa pagpangamuyo, hindi ang isa ka bata. Wa niyo? Ha? So kung magpangamuyo gani kita sa amay namon, adult prayer ina siya sa mga disciples. Tapos hindi pa na siya personal kag hindi pa selfish masahi sa pangamuyo nga. Plural form ang ginagamit diri. Our Father, amay namon, hindi nga amay ko. Tama? Hatagan mo kami niyan. Tagai kami niyan. Kami ang ginagamit. Plural form. Kuha niya? Ha? So, ang kinanglan mangin conscious kamo kung magpangabi kamo sa amay namon, nga hindi lang lagi-lagi nga abi mo timo, personal mo nga pangamuyo na hindi. No? Kag ang nagapangayo dira, no, una sa tanan, sa forma, sang cross, amay namon, ngayara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan. Una ang Dios, una ang Santissima Trinidad, nga ginapangayo naton. Tapos, ara ang, kung may vertical, may horizontal, hatagi kami niya na sing kanunamon sa matag-adlaw. Ha? Matag-adlaw. Hatagi kami niyan, sing kanunamon sa matag-adlaw. No? Hindi lang may bitsin. Hindi lang ang chichiryas. Kaya sa pilaka-adlaw, mas dako nagid ang balaydan mo sa ospital kung may hatag sa imo ang bata ngay na sino mahatag sa iyang sang rinyon niya nga naguba. Why? Ti ayhan sinanay niya mahatag sa iya sang rinyon. Danawa, mangkutan nyo si sir nyo kapawaan bla. Damo nagakadto dira, kadamo nagakamatay dira sa Qualimeday. Ano ang iya masakit? Hindi lang prostrate ya. Dala na ang iyang rinyon. Oh. Hindi pa kamo magpati sina, nga damo na gid ina, nga nagakatabo. So, magpangayo kita sa pangamuyo sa mahal nga Ginoo. May isa anay ka, si Santa Teresa de Avila, nagapangamuyo. Pero may magpangamuyo, mangin ang ikaduwa nga parte sang Ebanghelyo, ginatudlo sa aton, sang mahal nga Ginoo, nga persistence kita. Persistent, ngayo kasang way balalo, way balahuya-uya sa mahal nga Ginoo.
Nga mo na kinang itong kipalanggiran sang, Migo, abri ko anay, ngayon ko anay, 3 lang katinapay, oh. Kaya may bisita ako nga nag-abot tungang gabi. Di ko matabo, Mr. Rafael na yan. Manuktok sa dito. Ang iba niya karon, puli to, tapungulon ta kakaron. Pero sa iya, tungod kay Kristiyano siya, nagapati siya, why ni tungod sang bagmiguhay nila, kundi sang sige-sige niya persistent ka pangayo sa Ginoo, di nagbangon na lang siya kang magkuha sang 3 bilog tinapay ko. Oo, yatag na to. Maski nga nakakatulog na sila, kay balaan mo sa iya, ang ilang nga pagtulog, why sila si mga katre, why man sila sing division sa balay nila, dungan na sila tanan da, upo sila tanan, upo na gani, ang ila kasapatan, dira. So amo ina, kung nga preseron nyo, ang persistence ang isa katawo, sa pagpangayo nga ato sang tinapay, kay may bisita siya. No? Di madumduman naton, ano ang pangamuyoon sa mga bata nga gagmay, nga ina, may isanay kabes, sa Santa Teresita del Niño Jesus, nagapangamuyo, sigigid pangamuyo, persistent siya magpangadi, maski magpungko pa siya sa trono. Nung pungko siya sa trono, nagahimag-imaya ka marin ng puno kasing kransya ng Ginoo. Sunda kayo kayo ang diri ang yawa. Oy, Teresa! Sige pa, imo pangadi, maski dira ka pungko ka sa trono. Sili nga ipos ka na gani, jablo ha. Nga, hindi magsadi ka magtinuntod, demonyo ka. Siguruhon mo, nga ang nagagawa sa baba ko, para na iya sa Ginoo. Ang nagagawa sa buli ko, para na sa imo. Kita mo na si Santa Teresa di Avila, isa ka Carmelite na madre, no? Santa Teresa, kay nagpalapangadi, ginatuya. Di mo man sa inyo, isa, ang inyo kapag pangadi, kani, makadumdong, kani sila ng Maya, Maria, na bunong kasi Grand, ay, di na si Kwantong, nga, why pa di ka pa uli? No, di mo na kaysa kung mangadi ka mo. Kinanglan may ara nga focusing kamo, may ara kamo nga focusing. No? Kagtuduan gininyo ang inyo kabataan nga magpangamuyo maski gamay pa. May ara gani ko na dumduman to nga istorya, pasensya nanay kamo ha. Ay para sa pangidaron ni Sarlet Marie, mati. Kay hindi ka kakita, pamati ka lang. Nilinambalan siya sang nanay niya, siling niya, anak, dali-dili kay mga di kita nga duwa. O sige, maluhod na kita sa maton nga sa imo katri. Ano pa kadiyon naton? Nay, hindi ko kabalo mga di. Sige, masunod ka sa akon. Yun. Siling siya, amay namon. Nagtanga lang ang bata. Tudluan niya sang angel of God, my guardian deity, kay gamay pa nga bata. 3 years old, guro, 4 years old. Ano pagkabalo niya sinasang angel of God, sang amay namon. Kaya ano ang ginubra sang bata? Pagluhod niya ang imo sina, ginfold niya ang yakamot, kag magtangla. Singa-singati, pangadi ka lang sa imo, pangadi. Ano ang iyagit pangadi? Siling niya, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Lord, sige niya, ikaw na bahala na magkumbinar kung ano na papuyo. Basta, gin-recite ko lang sa imo ang ABC ko. Di pangamuyo na ito. Wow! Baka dito yung sa bata, dinuo na ito yung mabutang sa A and G. Ang ginapangayo, G-I-N, kumbinaro na sang ginoo, tanan-tanan, kakun anong ginapangayo sang bata. Pangamuyo na ito. Ay, abilitin niyo. Muna kaisa, mga inigugma ko mga kauturan, ang pagpangamuyo, da parehas lang na ina sang isa ka tao nga nagareklamo.
Hindi ni taga San Rafael ha. Siguro taga ibang nga lugar. Nagareklamo siya. Nagpadala siya sang sulat in English. No? Kaya sa subong nga mga inadlaw, mga tao daw ay nagkapangamuyo. So, siling niya sa isa ka Kristiyano, nagsulat sa editor sa isa ka newspaper. Kag sa iya sulat, nag-complain siya that it did not make sense to him to go to church every Sunday. Daw, why did siya punto na magsari ka kasimba diri kada Sabado? No? Kaya ano ang punto niya? Ang punto niya, he explained, I've gone to church for 30 years now and heard something like 3,000 sermons. But throughout my life, I can't remember any single one of them. So I think I'm wasting my time. And the priests are wasting theirs by giving one at all. Ano sa inyo, be? Pinaintindihan man ninyo English? Amo na kasi ang rason sa ibang nga mga tao da, nga may atag nga bugasang pare da, may atag nga sudaan ng pare da, nga magsari ako kasimba ka magkalawat. Oh, kita mo? Amo nang complain. Pero sa damo nga complain sa mga tao, damo nga mga controversial issues nga mga tao nga nagsabat sa iya, iban naga-agree, iban nga disagree sa opinion sang tao ngayon. Pamati ang isa. But somebody wrote an enlightening letter and it said, I have been married for 30 years now. Yan ang mga married subong, mga tigulang subong naton. In that time, my wife cooked some 32,000 meals. Paano? But throughout my life, I cannot recall what the exact menu was for a single one of those meals. Yung demonyo nga may tatlo kasudan. But I do know this. They all nourished me and gave me the strength I needed to do my work. Let me repeat that. But I do know this. They all nourished me and gave me the strength I need to do my work. If my wife for 30 years had not given me those meals, I would be dead today. Patay na ako subong guro kung way galuto ang akong asawa. So ginapagtagayunan sang isa ka tawo nga ini, nga hindi tanan-tanan nga pagkaon naton o kung pangamuyo naton o kung pagsimba naton, why simpulos? Kay nagahambal na gani diri ang isa ka tawo. Oh. May asawa ako nga 30 anyos na kami nga nag-obdanay. Kada adlaw binalutuan niya ako. Guro mga 32 meal na pagkaon kag menu ang ginluto niya. Hindi ako kadumdum kung ano ito. Ngiban nga mga ginluto niya. But ang sigurado ko lang nga nag-nourish sa akon kag naghatag sa akon sang kaisog kag kabakod nga magpadayon ako sa akon ulubrahon. Sa akon nga pangubrahan. Tigani, kung ang akon asawa, way magluto sang pagkaon para sa akon, siguro patay na ako subong. So gani amoy na katapusan na jack naton mga inigugma ko mga kauturan. Hindi natin pakalipatan ang katapusan nga nga dinalan sa Santos nga Ebanghelyo. Ikatatlo ko nga punto. Maghatag siya sang Espiritu Santo sa mga nagapangayo sa iya. Pangayoon naton sa subong nga gabi, ang Espiritu Santo nga magdapo sa inyo nga bana, sa inyong kabataan, sa inyong panimalay, kagang Espiritu Santo nga ina magapabakod sa mga taga San Rafael, ang sa kabilugan niya sina anuman
no? Anuman ka Bertoldo, anuman ka mga way kapuslanan ka isa nga mga rason nga ginahambal naton, pero ang Dios nagatalupangod gid sa inyo kag ang Espiritu Santo ipadala niya ina sa inyo tanan. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Magtindog kita tanan kang magbag-o sa aton nga pagtuo pagi sa pag-recite sa credo sa mga apostoles tanan. Nagatuo ako sa Dios, Amay nga makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit, nagduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iyan kabugto nga aton Ginoo, naging panamkon sa lalang sa Espiritu Santo, ginbunag ni Santa Maria Biren, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na patay, kaginlubong, nanaog sa mga minatay sa ikato kaadlaw, nabanaw siya nga nagalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kanagalingkod, sa tuos ang Dios nga Amay, makagagahom sang tanan. Gikan dito magakaripa sa liwat, sa paghukom, sang mga buhi, o sang mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkakaupdan sa mga santos, sa kabatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sang mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Namingin igugma ko mga uturod, mga utot, mga bayo naton sa Amay, nga tagan kita sing gugma sa aton mga kauturan, agod nga aton sila buligan sa ilang mga kinahanglanon, ilang minagid sa aton mga katigulangan kag sa mga misyonaryo, ipangamuhi man naton ang mga lolo, mga lula, kag mga senior citizens. Ako senior citizen na. Sa aton nga katilingban sang San Rafael, ang mga katigulangan naton diri, kag ipangamuhi man naton ang mga misyonero kag mga misyonera nga Pilipino. Ang atong sabat dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay pa, nga hatagan kami sang Ginoo sa maayo nga lawas, kag bugayan kita sing maayo nga patubas. Agod nga kami may kalanon, kag makadangop sa iya nga may pasalamat. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay pa, nga ang mga nagapamuno sa gobyerno, maghalong sang manggad sang amon pungsod, magamit sini para sa ikaayos sa mga pumuluyo, kag dampigan ini kontra sa mga interes sa mga manggaranon, kag mahakog, mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay pa, nga maglakat kami sa dalan sang synodality, paagi sa paghiusa, pagbuyluganay, kag pagbinuligay sa misyon nga ibantala ang ebanghelyo ni Kristo. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay pa, nga ang amon pagsaulog sang adlaw para sa mga tigulang, magpahanumdum sa amon, nga ang katigulangon isa ka grasya, kag ang mga lolo kag mga lola, mga nunudlo sa mga lamharon, sa mga panunan sang kabuhi. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay pa, nga buligan namon ang mga misyonero, kag mga misyonera nga Pilipino, nga nagadala sang ebanghelyo ni Kristo sa sulod kag sagwa sang amon pungsod. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Langit nun nga Amay, pamati ang amon mga pangamuyo, sang sini nga bugos nga barangay, himua kami nga imo banwa, nga nagabinuligay, kag Kristiyano sa pulong kag sa buhat, may tagipusoon nga malapit sa mga maluya, mga tigulang, kag nagaantos. Binapangayo namon ini paagi kay Kristo na amon Ginoo. Amen. Amen. Tamaglingkod kita tanan para sa liturhiya sang Eucharistia kag sa hilikuton sa pagkalawat. Umas ang amon nga karipa.
receive us and please sacrifice. ang imong pulong itibok. Yari ang amon kaunggalingon, nagapadayon sa imong misyon. Panig magtindig ang tanan. Nagpangamuyo ka mo mga utod ko din akon kaginyo sakripisyo. Sakra-sakripyo pispit to make it sacred. Ining akon sakripisyo mamutan unta sang Dios amay nga makagagawom sang tanan. Tanan batunon sang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot sa kadalawan kagaymayaan sa iyong ngalan. Sa tunman kapuslanan, kisabugos niya nga Santa Iglesia. Yan, huwag ka mo kadumdum nga ginamit lang nyo permi sakripisyo. Batunon unta sang Ginoo. O Diyos nga mo namay, batuna ining mga dulot kag sakripisyo nga nagagikan sa imo pagkaalwan. Itugot nga ining balaan na sakramento magpasantos sang amon kabuhi adlaw-adlaw paagi sa gahom sang imo grasya kag magdala sa amon sa kalipay nga dayon. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa Ibayaw imo. ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Salamat Ginoo. kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid. Takos kagangay gid igo kang mabuslanon sa amon kaluwasan nga sa gihapon kag sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo o Ginoo Santos nga amay gamanan kag walay katapusan ng Dios pagi kay Kristo nga amon Ginoo pagi sa iya pagkatawo ginbayaw niya ang amon kinaugali nga napukan sa iya pagantos gin sa krus ginpanas niya ang amon mga sala sa iya pagkabanhaw halin sa mga minatay iya ginhatag sa amon ang kabuhi nga wala si katapusan kag sa iya pagkayab sa imo tuo amay iya ginbuksan sa amon ang dalan padulong dira sa imo ginarian gani upod sa mga angeles kag sa mga santos sa langit nagaamba kami sing walay untat sa ang kalantahon sa imo himaya nga nagakanta. Diyos na biglamhanan, angay dapat simbahon. Gayawon ang nagkakalit sa ngalan sang Ginoo. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Nagpadilin lang nga nagatindog, santos ikaw nga todo Ginoo, kag tuburan sa tanan nga pagkasantos gani padalang imo Espiritu Santo sa pagpasantos sining mga dulot agud ni mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang imo amon Ginoo nga Kristo sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sing kinabubuton iya ginkuha kag ginpamiyak-miyak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo kag iya inigin panagtag sa iya mga gintuton-an nga nagasiling magkuha kamo tanan kang magkaon sini kay ini among akon lawas nga gatugyan para sa inyo. Eloi Eloi lema sabachthani. Subong man pagkatapos ang paniyapon niya ginkuwang kalis nga nagapasalamat liwat
kag iya inigin palibot sa iya mga gintuton-an nga nagasiling, magkuha kamutanan kag mag-inom sa sining kalis. Kay ini among kalis ang akong dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Diyos ko, nga balagin patumbayaan mo ako. Ang misteryo sang pagtuo. Kanan. Si Kristo namatay, si Kristo nabanang magkaika, Ginoong Jesus. Gani uamay tatay namon sa langit, amon ginalad sa imo ini tinabay sang kabuhi, kagining kalis sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sa ngandumanan sa pagkamatay, pagkasakit, pagkamatay, kapagkabanaw sa imong anak na si Jesus, ang ginatawag namon nga Misteri Pascual, nga ginasaulog namon kada adlaw, kada aga, subong man kada Sabado, diri sa sining duog, sa ngapon, sa gabi, kag subong man sa kada Domingo, kag sa kada Semana Santa. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig ng mga takos, sa pagkatubang, sa pagkalagad sa imo, sa sining sakripisyo sang Santos nga Misa. Nagapagiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpayusa sa amon panimalay, sa amon nga mga kauturan, kag sa bugos nga katilingban sa tanan nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo sa pagkalawat sining pagkaon sang mga immortal. O Ginoo, dumduma ang imong simbahan, ang simbahan sang kubos, simbahan sa mga imol, simbahan sang sinodo, simbahan sa mga pamatanon kag kabataan nga naratnag sa bugos nga kalibutan. Imbitasyon sa pagigugma ubod sa amon Santo Papa nga si Leon 14, sa amon obispo nga si Medipil, kag sa tanan nga kaparian. Dumduma karon ang imo mga kaanakan nga imong gitawag na gikan sa sining kinabuhi, ilabi na gid ang ginapalakip namon sa sining Santos nga Misa, kag ilabi na gid si Donato nga naghatag sa amon sang amon nga katilingban kag sang amon panimalay. Pagi sa pagbunyag sa ila, nayusa sila sa pagkamatay ni Kristo, itugot ka mayusa man sila sa pagkabanhaw ni Kristo. Doon dumaman ang mga sakop sining amon katilingban sang San Rafael nga nagtaliwan na kanagalaom nga mabanhaw man sila. Doon dumaman ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabian. Bato na sila sa pagtanaw sang imo may mayaon nga nawong dira sa imo ginarian. Kagkaluwi man kami ngayari diri karon nagatambong bilang isa ka katilingban. Ako ni maambit namon ng kabuhi nga wala sing katapusan, magdayaw ka magimayo kami sa imo, ubod kay Santa Maria Birhen, Eloy sang Dios, ubod kay Senyor San Jose nga yabana, ubod sa mga apostoles, sa kay Arkanghel Rafael, kag subong man sa kay San Isidro Labrador, nga patron sini nga lugar, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa ibo, pagi sa imong anak nga si Jesucristo. Pagi sa iya, bud sa iya kadira, sa iya ginahatag sa imo Dios, amay nga magagagawom sa kaisahan sa Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag imaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Padayon kita karon sa pagsimba kag pagpasalamat sa Dios paagi sa pagkanta sa aton Tatay nga may kugmaon sa langit. Ay, ang
luwason mo kami sa luwason mo kami, Ginoo, sa tanan nga mga kalautan, kag sa tanan nga mga hilo, kag sa tanan nga mga kalaot sining kalibutan. At agi kami ang amon panimalay, ang amon barangay sang San Rafael, sang pagdidait bot sa iuron, malawig nga pagkabuhi, kabuhi sa kabuganaan, kabuhi nga masanag, nga buwas damlag sa amon kabataan, kag buligi kami, agod maluwas kami gihapon sa sala, sa kamatayon, kag sa yawa. Maliko na kami sa tanan namon nga mga palarigban, pagantos, kalistanan, balas, kag luwa, katigulangon, kag sa amon nga kaimulon, samtang nakapaabot kami sinang bulahan nga adlaw, nga amon ginalauman, nga magabalik ang nabanhaw nga Kristo bilang amon hari ukom, kag amon nga manluluwas. Kay imo ang ginarian. Ang kahom kag ang himaya sa mga tuig sa mga katigan. O Ginoong Kristo, sang ikaw mabanhaw gikan sa mga binatay, nagsiling ka sa imo mga apostoles, kag sa mahal nga Iloy, sa imo mga gituton-an, Ebeno Shalom, Alikem, ang pagidait, yara sa inyo. Hindi pagtanda ang amon mga sala, Ginoo, kundi ang pagtuo, sining imo simbahan sa kubos, simbahan sa mga imol, kag simbahan sa mga kabataan kag pamatanon. Kag sunod sa imo ginsiling at agi kami ang tagsatag sa kapanimalay, ang bugos nga barangay sang San Rafael, sang pagdidait, sang Shalom, nga hindi mahatag sang kalibutan sa amon. Malawig nga pagkabuhi, kabuhi sa kabuganaan, masana kabuwas damlag, katinaran, kakauswagan para sa tanan. Ikaw nga nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagidait, ang Shalom sang nabanhaw nga Dios, yara gihapon sa inyo tanan. Kag yaraman sa imo. Mga utod, magapagay kita sang tanda, sang paghidait. Ebeno Shalom, Alikem sa inyo tanan. Sabay pa ini pagsimbuganay sang lawas kag dugo sang aton Ginoong Kristo. Magdangat na tungod sini sang kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Kabilin lang ang nagatindog, yari si Kristo ang kordero sang Dios, siya nga nagawala sa mga sala, sa kalibutan, siya mo ang Ginoo, nga nagtudlo man sa aton sa pagpangamuyo, kag mangin, persistent kita sa aton nga pagpangamuyo, kapag pangayo sa iya, agod nga ihatag niya sa aton panimalay, sa aton bugos nga barangay, ang Espiritu Santo, sa paggiya sa aton nga pagpanglakaton sa ibabaw sini nga duta. Yari karon ang Ginoo nagaagda sa aton sa baton sa iya sa santos nga pagkalawat. Ginoo, dili ako takus nga magsulod ka sa akon tuloyan. Panginit lang lamang sa kapulang kag magaayo ang akon lawas kag kalang. Lawas ni Kristo magdulong ta sa aton sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen.
Dugo ni Kristo magdulungan ta sa aton sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Handom sang akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matuod mo nga presensya sa balaan nga Eucharistia. Akang kun indikip matigayon, magkarika Jesus sa gihapon, di pagitugot nga sa imo mahamulan, manuluwas sang akon kalan. Diyos.
Mapinto kita tanan. Dayawa ang Ginoo o kalabko, kag hindi pagkalimti ang tanan niya nga kaayo. Mangamuyo kita. O Ginoo nga amon ginbaton, ining Diyos non na sakramento, nga among walay katapusan nga handumanan sang pagkasakit sang imong bugtong nga anak. Kabay nga ining bugay nga iya ginhatag sa amon, mangin mapuslanon man para sa amon nga kaluwasan. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen. May anunsyo ka mo? Malapat. Why? Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Magduko kamo sa bagbaton sang bendisyon sang Ginoo. O Ginoo, to'y tigi ining imo panimalay, ining imo barangay, kagang ilatag sa tagsa ka mga kabataan, kag ginikanan, lulo kag lula, agod maamutan mo kami, kag makasarang kami sa gihapon, sa paghimo sing maayo, suno sa imo pagbuot. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Kag bendisyonan kamo sang Dios nga makagagahom sang tanan, ang Amay, kag ang Anak, kag ang Espiritu Santo. Amen. Maglakat kamo ka magpadayon sa pagpangamuyo permi, ilabi na gid sang Amay namon, kapag pangayo sang Espiritu Santo para sa inyo panimalay kag barangay. Tapos na ang aton santos na misa. Salamat sa Diyos. Mayong gabi sa inyo tanan. Mayang gabi man, Father.